Ang Ginoo yara sa inyo. Kagaya man sa imo. Ang pagbasa sa santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Kamu may ginpadala nga mga mensahero kay Juan, kag siya nagsugid sa kamatuoran. Ako wala nagaginahanglan sa panaksi sang tawo, kundi ginahambal ko lamang ini agud nga maluwas kamo. Si Juan kaangay sa isa ka suga nga nasindihan kag nagasiga, kag kamo naluyag sa pagkalipay sa iya kapawa sa malipot nga bion. Pero may saksi na hanungod sa akon nga mas grabe pa sa panaksi nga ginhatag ni Juan. Ang mga buhat nga ginhimo ko amo ang mga buhat nga ginhatag sa akon amay nga himuon ko. Ini nagasaksi na hanungod sa akon kag nagapamatuon nga ang amay nagpadala sa akon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nagalaw ka, O Ginoong Hesukristo. Mag-ingot paniyo. Mga pinalangga ko nga mga kauturan sa kay Ginoong Hesukristo, maayong hapon sa inyo tanan. Aton na ginasuburan ang nahauna nga misa sa aton simbang gabi o Advent Mass sa siling aton manipayon kag maninaumon nga pag-aman sa pagkatawo sa aton Ginoong Hesukristo, ang Mesiyas, ang manunubos sa kalibutan. Sa tuigan naton nga pagsaulo ukon paghiwa sining misa o simbang gabi o Advent Mass, ang nahauna nga adlaw mga utod sa ginaandan naton nga ginahimo ginapahanungod sa simbahan para sa mga pamatanon. Tungod ginadeklarar ini nga adlaw sa simbahan nga National Youth Day. So pagayoon naton ang bendisyon sa aton Ginoo para sa aton mga pamatanon nga mga Pilipino nga amo ang wasgamla sa aton sosyedad. Ang aton Ginoo nagsiling sa Ebanghelyo karon, sa diin iya ginpasidunggan si Juan Bautista. Siling niya si Juan kaangay sa isa ka suga nga nasindihan kag nagasiga, kag sa malipot nga tion naluyagan ninyo ang pagginalipay sa iyang kapawa. Mga utod, nalipay ang atong Ginoo kay Juan. Tungod ang iya pagpanaksi sa Ginoo, ang iya pagsunod, ang iya nga paghimo kag pagtuman sa kamatuoran sang Dios, amo ang kapawa nga nagasiga sa iyang kaugalingon. Amo man sini ang luya kag ginapaabot sa Dios gikan sa aton. Ang Dios mga kauturan nalipay kung kita nga mga tawo kag mga pamatanon nagasunod kag nagatuman sa iya kabubuton. Nalipay ang Dios kung sa aton malipot kag hingalit nga kabuhi dinhi sa kalibutan, bisan umalagi lang kita sa siningang kalibutan, ang aton kabuhi napasad kag nagasunod sa kamatuoran kag sa mga pagtulunan sa Dios. So kung ginahimo nato nini, kaangay kita sang suga nga nagasiga sa pagtuytoy kag pagdala sa aton mga kaukuran pabalik sa Dios. Buot silingon, nalipay ang Dios kung ang aton pagtuo, aton ginahimo, kag aton ginapangabuhi tungod
amo lamang ina ang makapamatuod nga kita mga Kristiyanos. So tungtungon gid naton, brothers and sisters, nga kung nagahimo kita sa maayo kag matarong dira sa aton pagpangabuhi, aton ginadayaw kag aton ginahimaya ang Dios sa aton mga hinimuan. Kag kung may maayo kita kag kampat nga relasyon sa aton mga isig katawo, pamatuod ini nga may maayo kag tampat man kita nga relasyon sa Dios. Mga kauturan ko, sa sining panahon sang Paskwa, ginatawag kita sang Dios nga dapat kag-angay magkalayo ang aton tagipusoon. Tungod ang kalayo, simbolo sang Dios nga nagapuyo gikan sa aton. Sa pagkamatuod, matahong tulukon kag batyagon ining mga Christmas lights nga nagasilika sa aton nga palibot, sa mga panimalay, sa mga dalanon sa aton pag-aagihan sa aton palibot. Apang mga uton, mas matahong pag-ibig para sa Dios kung magdaba-daba kita sa kalayo sa espirituhanon sa aton pagsimba dira sa aton nga pagpangamuyo, nga ang Dios magahatag sa aton sa tagipusoon nga matinlo, maalwan kag mapainubuson, kag labaw sa tanan tagipusoon nga mahigugmaon sa Dios kag sa aton mga isig katawo. Dumdumon naton, brothers and sisters, ang pinakamadalong nga esensya sa Paskwa amo ang paghigugma. Ginasiling gani, give love on Christmas Day. Tungod ang Dios nagpakatawo sa kausa sa paghigugma sa aton. So, balusan naton ang Dios paagi sa aton paghatag, paagi sa aton pagpaambit sang gugma sa aton mga isig katawo sa sining nga panahon kag sa bugos nga tion sang aton kabuhi. Dumdumon naton nga ang paghigugma wala ginapangayo kundi ginahatag. So kung luyag ka mo maghatag sa Paskwa sa iban o kung sa akon, hindi na ka mo magbulat nga pangayuan pa. Kundi maghatag ka mo suno sa inyong gugma. Give is not being asked, but it is heartily given. So kabay pa, brothers and sisters, nga kung maayo lang ang atong lawas o atong gitingwaon nga ma-perfect ining siyang kahapon o kung gabi sining atong simbang gabi o kung Advent Mass, agot nga magkalayo ang aton paghigugma sa tagsa-tagsa. Kadungan kita nga magpanglakaton sa kamatuoran bilang isa kabuhi nga simbahan diri sa aton Villa Socorro Chapel, na may pag-isa, may partisipasyon kag misyon. So kabay pa nga aton tanan buylugan, aton tanan pakigbahinan ining matahong nga lihok sa aton simbahan, labi na diri sa Diocese sa Bacolod, ining mga programa labi na sa aton mga pamatanon nga mga Pilipino. Kag paagi sa aton pagupod, paagi sa aton nga paggiya sa ila, pagpanglakaton sa kabuhi, agud nga sa ila lamharon nga kahimtangan, ila makita si Kristo nga aton Ginoo. Mabuhay ang aton mga pamatanon. Amen. Magtindog kita.